Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon radyo. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 9:49 na. Salawat mayong gabi naman Bacolod, Negros Occidental, Bugos nga Western Visayas, Luzon, Visayas kag Mindanao, Bugos nga Pilipinas. Sa kondo malabutan sa nga signal sa Liwa Easy Action Radio Bacolod. Kami liwat naman nga nag-welcome sa inyo sa panibago na naman nga edisyon sang inyo nga palatuntunan Action at Patrol, Lunes Tub-Tub, Sabado. Alas 9:30, top-top sa tak ng alas 11, isa ka oras kag tunga. Isa ka oras kag 30 minutos nga pagwaswas pagbalbal naman namon sa inyo. Dala namon sa inyo sa nga mga nagabalingaso, nga mga balita, informasyon on the spot reports kabalabayan. Sa katos sa mga aksyon na unit reporters. Yari kita sa Nobyembre 30 tuwig 2021. Oy, may pila na lamang kaoras ang nagahabil-habil. Magababay na sa aton ang bulan sang Nobyembre sa mga tuwig 2021. Kag hello naman ang bulan sang Disyembre. Ang pizza uno nagatika-tika na. Kung sa iban pa nga mga tinaga, mga ka-aksyon, ang pizza uno nagalidit na. Nagalidit na ang bulan sang Disyembre. Ginasiling ini mga ka-aksyon nga muling pinakamasadya nga bulan sang karatuig. Masadya, damo sang dangga barangisi kag nagayahom. Nagakadlaw, iba nagautoy-utoy pasang harakhak. Tangod sa kalipay nga nabatsyagan, inadala sang Paskwa kag bagong tuig nga selebrasyon. Ano man ang mga malain naton nga inagihan sa siring bulan sang Nobyembre, sa kabugusan nga bulan sang Nobyembre, dapat nga kalimtan na. Tangod ang Disyembre makabig nga bag-o na naman nga pagpanghangkat. Bago naman nga pagtilaw sa aton tanan. Ang aton lang bulig kita mga kaaksyon taran pangamuyo.
nga kabay pa nga ang bulansang Disyembre. Nangin maayo ini sa aton taran, nangin bugana nga bulan sa aton taran. Ang Christmas nga selebrasyon kabay pa nga mangin merry. Kag ang New Year kabay pa nga mangin happy. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa liwat nga pagpakalagad sa inyo sa nga palatuntunan sa nasarin tara Martes, basta nga ni pang Martes nga edisyon. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovea, ang nagapongko temporaryo sa saring trono. Basta sa serbisyo publiko, wala nag-atras, importante, basta wala ato sa ring panglawason. Ay importante araman kamodera, mga ka-aksyon namon, ara lang sa gihapon nagasakdag. Kag wala nagakataka sa pagsuporta sa taran-taran nga mga palatunturan, pati drama sang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Oy, dari kita sa countdown. Ang countdown naton mga ka-aksyon, may 25 dias na lang. Pasko na. 52 kaanda naman antes ang tuig 2022. Sabi nyo, countdown lang sa Pasko, wag bagong tuig, agad na muno tari ha. Dapat ma-countdown man kita sa siring ginapaabot naton nga eleksyon. Countdown until sang adlaw sang paghukom. Ang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon. Nakahibalaw bala ka mga mayara sang 159 kaadlaw na lamang ang nabilin. Kinasiling nga malawig-lawig pangarod din man lawig man. Dali lang sang inura sa bungho. Kapit na lang ning 159. Amo nagani nga ang mga kandidato sa buong kalabanan nagakarakasana. Grabe nga tinaga karakasa. Nagakarakasana sang halaka pulo pangamusta. Ay 152 kaadlaw na lang antes sa nabilin antes ang eleksyon. Amo ning adlaw mga ka-aksyon, ining Mayo 9, 2022, bantayin nyo bala labi ng gabi. Dara nag-umpisa ang countdown na kanisipay mo, ang ginatawag na eskutenyo bla. Amo nang bantayan o kamantiyang mo ng adlaw nga ang mga perdidong kandidato, ila sa ning labi ng asawa nila, dapat kung nga kandidato banan nyo. Kag balaan niya nga perdido sa bantayin nyo. Dapat bantayan nyo na. Kaya ang iban basi kon gulpi lang madula bla. Sigo mo rahon ato nagalit nagsaka sa babaw building. Saka sa babaw building. Ano sa babaw haw? Alumpat Man, hindi sa magabaton sa inyo sa kaberdihan mo. Kagang iban mga ka-aksyon, bantayan nyo gina, kasi magkuha bala sang patalom at bunon niyang kaugalingon niya. Amo nang balantayan da sa tion sang pagkatapos sa eskutenyo. Mayara man iban na. Pulo pa simple lang. Pulo pa simple lang, pero pangita gali isang nagapangita gali isang Artemisa libhon kag lampunaya. Manihampols kuya. Kamustang pulo pa kamusta sa mga kandidato sa inyos bongda? Okay man? Okay man ang ila sa ginpangtikal. Empatikal. Istegin pang plastar nga plano kag promisa sa inyo. Apatihan man. Kaya gin mangguro nga sincero. Naisip nyo kung pila ka mga kandidato nagpamarinti sa inyo? Kibot kamoy, kung pisang kandidato mga musta mga agbay sa inyo, nangilala sa inyo na kasi magsabat, oy, parintihanay, tigaling duwa ho. Parintihanay, tigali tiyay, parintihanay, tigali choy. Muna daw,
mo niya ang pamatasan kagabalidad sang kandidato. Hindi man tanan ha. So, timayara agad. Damo kita sang na eksperyensyahan na amo na sa kahing kandidato eh. Ag sino ba lang kandidato ang bulura ang sungad kag nagalalaway ang bibig sang pasalig sa bulig na. Yara kon wala. Wala pa nilag lang Ang importante sa mga botante sa mga manginwais kapag pili sang naluyagan nga kandidato. Kung may ara sang kwarta, hala, batuna. Damo nga daan sang napigaduhan subong bangod man sa nga COVID-19 nga pandemya. Kung may kwarta ginatanay, ginahatag, batuna. Hindi lang magpamilit pangayo sang kwarta kay yan di ginaya maayo. Ilang kandidato piliton mo imo nga mayo ka kwarta. Kung may ginatanay balang kandidato kwarta hala batuna. Ay uso na subong sa dugay na nga nag-uso diri sa pungsod sa Pilipinas panahon sa eleksyon na. Ay ang iba ng mga ka-aksyon da halin manas kaban sa gobyerno. Sa simple nga istorya mga ka-aksyon ti kinawatan man sa pila ka mga programa kag proyekto. Hala, bato-bato sa langit na. Ang maygo hindi lang mga akig Ang mga akig kung sa mga kaso pa guilty. Inaano man nga pasalig tinikal kag panagtag kwarta sang kandidato. Ang importante maka-aksyon nga inyo sa nga botohon tutuod ba nga manog serbisyo. Hindi kay ang nagapakuno-kuno. Mga simple lamang ina mga ka-aksyon nga pabati-bati sa mga kandidato kag panugyan man sa mga botante. Pero kung analisahon gid naton ina, ako gid mabulig kung paano makapili ka sang insakto Nakakadapat nga mga politiko nga butang sa pwesto. Ako ng aton nga gobyerno bla subong nga tiko na si Kuawi pa. Amat-amat man tadlong. Kung sa mga tuwerka pa mga ka-aksyon, mahugot bala kay halog. Di bla daw mayo plaster Nung maamo mangyapon, balik-balik mangyapon ang sitwasyon sa gobyerno naton. Kung sa mga unod pa mga ka-aksyon, ang ginabutangan kalong kag bukagon. Dapat dugangan bo agod ba puno bla. Idasok agod bangin ba pag-un. Muna dapat ang ato sa nga bang gobyerno diri sa Pilipinas. Di kay ang bantayan na isang binantayan na isang sala ay akusahan na mga ka-aksyon. Pero kung badalman muna sila malang palarihos man sila tanan na. Sano pa balamangkon sa pungsod Pilipinas ang naalibantar nga sahi sang pagpangabuhi man. Kung magbalik-balik kag magbulos-bulos man lang sa gihapon ang mga politiko nga daw palariho malang ganing ila sa ring abilidad. Wala gidaputan ang Pilipinas daw. Amo man gihapon. Ang pigado man gihapon nagadamo pagani. Ang wala trabaho nagadamo man. Ang resulta ragook sang sulok-sulok o kon sa malipot nga istorya gutom. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alas 10 on Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa ring pagtutukan sa buong gabi? Unahon naton ang sabahin sa balita lokal. Subong lamang gabi mga ka-aksyon kung sa mga isda pa nagalaway-laway pa preska pa nga balita ni. Mayara sa isa ka dispatcher. Yang dispatcher dari sa Bacolod magano sila sang marker man agutod. Pero sa lipot nga akon sa pag-intindi nato na muna sila nagapasaka bala sang nagainganyo sa mga pasahero nga magsakay sa salakyan.
ginahagad, ginatutuya ng mga pasero. Ari na, sakana. Pero kung istoryahon mo ng driver, mga ka-aksyon, pagod ang driver na. Mambal mo na ng driver, nga bisan wa isa man nagasinggit. Yung pasero, masaka pala na. Kaling ko isa, luoy klamla. Nanti nagapangita man isang ganaron mo, ini mga dispatcher akong barker na. Hindi maluoy ka man, nung galing ang lailang sila ni. Ay kung ang driver, way patarak-batak sa arkila sa salakyan, gaan sang driver 2 pesos mareklamo pa, mamahog pa, tinidiyas to. Kung anong ginatag sa driver, batuna, may ka ginatagaan ka pa. Ang balita mga ka-aksyon nga may dispatcher ginbuno dira sa Maynara Avenue. Barangay Balamonte, Bacolod, sobang lamang gabi. Ano ba lang rason de nga agin buno ni sa? Ang report nga may 3 ka mga kabataan pre. Ang nakita, kung nga base ko na mo itong nag-tripping siya ni, anong kung atraso yan eh. Balon tani maka-aksyon kung ano ang agin kamunuan sri. Agati pilason ang biktima subong ginabulong sa ospital. Standby sa ato sa ring mga tagpalamati mga ka-aksyon. Yara pag inisa ka report nga gina-follow up subong ato sa ring patrol. Dugay-dugay lang. Gina-confirmar ba ni aksyon na John Diaz ining report nga nagsunod bago lamang. Why niya labot sa ginmunot ang dispatcher kon barker nga ginbuno dira sa Maynara Avenue, Barangay Belamonte, Bacolod City. Para pagkilibas sa ring bahin balita sa bahin sang lokal sa politika mga ka-aksyon naman ang ginahulat sang kalabanan ho. Dali sa may sunad sang Bacolod ho. Kung balan nano ang reaksyon ani incumbent Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya angot sa damlaglang palayag sang leader sang local political group no nga Grupo Progreso kasi Mayor Bing Linardia. Subong wala sige apon mabatian ang reaksyon rin ni Congressman Greg Gasataya. Ano pa ba lang ginahulat na rin ni Congressman Gasataya? Ayhan, kung base nakibot siya sa palayag sa alkalde nagligad nga adlaw. At yung balto ni Mayor Leonard Dia ang deklarasyon ni Gasataya nga mangin neutral. Kung patas sa Grupo Progreso kag Grupo Asenso Siyam is H-A-M Siyam nasa kung sa aton ba mag-aksyon isa lang pagpakuno-kuno pakitang tao lang sa hambal lang kag hindi sa hulag. Paglaragway ni Mayor Bing sa langya political deception. Ano man daw hindi ito mapatihan ko ng ginhambal ni Gasataya. Kaya mong damo sa Bacolod noon ho ang waiting kung anong mahambal din ni Gasataya. Dito sa Bacolod may ara sige na tawag nga the big three mo kung politika ang paghambalan. And the big three mo na sila ni Mayor Bing, ni Vice Elced at ni Kong Greg. Why na the big three mag-amon ni Plastada Yaman ang ginahulat sa kalabanan nga Bacolod noon, kanto ka mo bala sa mga kapihan bala, ay isa ini sa ginahambalan nga tupiko. Amo na ini bala ang ginasiling sa mga matanda sa politika, nga may matabogin nga pag binulagay ang sadtop danay sa grupo, sa marawig nga tinion, mabungkag bangod sa magkatuhay nga desisyon, subong ang mga political analyst sa Bacolod. Pati nga mga tao nga mahilig sa analysis, paralysis mo. Ay pagpati naman sa kung ano gid ang matabo. Yung kalabanan nagapati din nga si Gasataya, upod na sa Grupo Asenso, nga ginapabunuan ni Anay Congressman Albi Benitez. At among kontra sang Grupo Progreso ni Mayor Bing.
Laso mga adlaw magka-aksyon may araman sang ginbuyan nga mga palayag. Ang isa pa sa nagakandidato sa pagkakongresista dari sa Bacolod mga ka-aksyon nga si Dan Atayde. Wala tontala na kung ano mga implastada gina. Kung ini nga isyu kag ginahod-gahod mga ka-aksyon sa Grupo Progreso kag Grupo Asenso. Kung marisolbar ni sang temprano, abinyo, bintahan ni sa aton nga Bacolod nun mo. Ako nga daan, Bacolod nun man ko. Butante man ko sa Bacolod. Kag tumandog kit kuya sang syudad sa Bacolod. Bintaha ini sa aton. Kaya nga aman, may mga loyal nga supporters ining Grupo Progreso kag Grupo Asenso mo. Kung makadecide gid man siga sa taya kung diin siya sa Progreso kung sa Asenso, pati subong ko ng habyog pa matian ta. Habyog sa mga palayag, habyog sa hulag. Ang Grupo Progreso labi na si Mayor Bing nagapati siya nga habyog ni sa taya sa Asenso para sa grupo ni former Congressman Albi. Kung makadecide na gid man maka-action, makapagwa na gid man sa palayag siga sa taya, makadesider man temprano ang Bacolod nun o kung mga supporters sa ring duwa ka mga grupo kung diin sila maupod nga kandidato sa pagka-kongresista. Ay gasataya bala kung sa kandidato nga magabulos kay gasataya sa Grupo Progreso kung may ara gid man sa uli. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alas 10, Nuwave Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ang sa nasyonal naman nga hugada mga ka-aksyon, number 1 sa gihapon nga tubiko kag headline ini mga ka-aksyon sa pamantalaan buwas. Ining atras na ni Senador Bongo Way na gid man nag-withdraw na gid man siya, di na pwede balik. Agway masasang ibulo pwede mabulo sa iya kay tapos na ang substitution nga ginatuwag. Ang sunod nga balantayan di ko nanong matabo sa sining National Political Party ni Bongo nga PDP laban ko si Wing. Kaya mo ng kandidato sa PDP laban ko si Wing mo, si Senador Bongo bilang presidente. Kung mong na si Bongo, way na sila sang kandidato sa pagka-presidente, sinong ila sa nga suportahan kandidato sa pagka-presidente, hindi ba pwede nga i-abolis nila ni ang PDP laban ni? Ay way pa ni baya madesisyonan sang Comelec o kung ano man nga ahin siya sang gobyerno kung diin gid sa ila di duwa PDP laban ko si Wing o kung PDP laban Pimentel Pacquiao Wing ang kinalahon bilang lehitimo nga PDP laban way pa madesisyonan pero ang kandidato sa PDP laban ko si Wing na si Bongo way na kita ko bagulango sa amon sining monitor sa DZRH TV sa Metro Manila. Ang video ni Manny Pacquiao, kinkuhaan siguro sang reaksyon para sa pag-atras ni Bongo. Makita ko bias dawog ni Manny Pacquiao. Grabing yuhom ni Manny Pacquiao bong. Samtang nagasakay si Manny Pacquiao sa salakyan, naga-mobile ang salakyan, kag sige pang nagtagya sang t-shirt. No? Way pata baloba si kon way tala makita sa monitor bla. Ang pagpanagtagya sang tag-1,000. Ato t-shirt na itong hinaboya. Oras Manny Pacquiao subong sa mga lugar ginakantuan niya. Tag-1,000 ya ginapalinya mo. Ay iba niya kulo karaban lang. Si Manny Pacquiao ya ginabalay ng mga tao linyak mo na kagaan ta ka mo tag-1,000. Waya kulo karaban si Manny Pacquiao nga lawig-lawig Waya man ya violation na makomiter si Pacquiao subong kay hindi pa naman campaign period. Ang basang Comelec okay na way da sang isupak nga pagsulundan si Manny Pacquiao. Bisa managtag na sa 1 milyon ka peso si kwartas mga tao kay way pa naman nag-umpisa ang campaign period. Kung makabaton ang kwarta bisa ni 1,000 lang. Si Manny Pacquiao hindi gina nila lipatan. Diba 1,000 Action Elmar mag 1 milyon
1,000 man ka tao, di ba? No? 1,000,000 ka pesos, 1,000,000 ka tao. So, managtag sabi 100 million. 100 million pila? 10,000. No? 10,000. Di sa 10,000 ka mga tao gintagaan niya tag 1,000 na ang kalabanan daya mga ka-aksyon niya si Manny Pacquiao ginang dumdumo nila. Why naman iyang kwarta kay Manny Pacquiao dawad lang ka tubo niyang kwarta kay Manny Pacquiao. Why man naton diri ginatibong si Manny Pacquiao pero tingin na sugid ta lang kung ano ang katabo subong sa ginahimo sa mga presidential candidates. Ibantayan ta niya maka-aksyon kung ano matabo ni sa PDP laban ko si Wing. Daw ka amot lang kung suportahan nila kandidatura ni Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos lain man niyang political party. Base si Manny Pacquiao. No? Mas yung magambal kumilik kay Manny Pacquiao kapimentel nga PDP laban ang kilalahon legitimate. Kaya ano na idulaon yung PDP laban ko si Wing? Posibilidad man na. Kasi magambal si Presidente Duterte. Sige, supportahin nyo lang si Manny Pacquiao. Kadumdum ko mo nagligad nga law, si Manny Pacquiao naggantos pala kanyang nag-istorya kay Presidente Duterte. Nagpa-picture pala ganun ko ba? ang mintaha daw magkanto kay Manny Pacquiao. Ang withdrawal ni Bongo. Ang tawon tala na. Alas 10:14 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Munohon ko lang ni isa lang ni sa balita nasional. Ang pabangkot sa kalabanan, ibalik ako hindi. Sinong mabalik di? Kung sa mga papakot, mga ka-aksyon sang mga bata, bla. Papakot, hindi tao, hindi sapat, kundi bagay. Ang mabalik, hindi tao, hindi man sapat. Kung mabalik, mga ka-aksyon, bagay ni sa. Anong mabalik, how? Why si Ivan Kuding Santo ginakaugtasan? Ang ginakaugtasan nga face shield. Daw plano ipabalik naman ang pagsuksok dari sa Pilipinas. So, takod sa pamahog sa South African Omicron COVID-19. Pero ang mga eksperto na binahalin sa World Health Organization o WHO na representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abiyasinghe, nagsiling siya na hindi na kinanglan sa Pilipinas ang face shield gahimuon liwat nga mandatory. Kundi ang importante hambalya mong ginatawag nga public compliance sa minimum public health standards. Nante? Nga taga WHO na ginagambal na. Ang face shield di way magani ni sang nakapamatuod mo. O kung way man sang patod nga pagtuon, nga may nabulig gid man paganhagan sa pagdamo sang COVID-19 cases. Ang gintuga sa niabino niya, no? Kabudlayan sa paginhawa. Kabudlayan sa panulukan. Pati gani budlay sa paglakad, maka-aksyon ka bati kung baskog hangin. Nagaduling-duling ang panglakaton sang nagasuksok. Nagakapalid ang official. Naton sa bangkuntani, nga dapat na lang naton imuon mangin mahinulungon ta. Ang mga leksyon nga natun-an tablas, sulod sang sobra 2 katuig. Dapat dumdumon ta gito. Ang mga pagsulundan nga napamatud-an ang amon ng nagapagong sa pagdamo sang kaso sang COVID-19, amon na lang tumanon ta. Marin naton base sa ulihi, mohiya man maghala kawal dati bla. Kining si Omicron variant ni kung magsulod gid man sa Pilipinas, why ta ginaigid na pangayo. Amon na hindi na kay pagsabalik sa official di damo reklamo tao di. Ang face shield magka-aksyon ay pagsusok ng face shield. Daw mo lamang hodla ni sa penitensya nga nesparensahan sa mga tao. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. 17 minutos nakaligas sa tak ng alas 10. Aksyon Radio Philippines Standard Time. Si Gasataya nakapagwa na gid bang si Esther nga statement.
I have always been consistent with my position of being neutral between former Congressman Benitez and Mayor Bing. Tanda man siya sa taya ba? Kaya nga man, siya ang apektado. Hindi ko man mag-decide sa saulihi mo nga dito sa biyak. May walang kaway siya sa taya sang kontra mabakod-bakod, no? Aksyon! Night Patrol Field Reports! Observation report sang patrol with action John Diaz sa sariyang mga tanong. Action John, kamusta makulod? Sawong, please come in. Mayang gabi aksyon man, ang gabi sa tutanan nga mga ka-aksyon. Padayon naton diri nga paglambiyong sa surad sang Bacolod. Actually, wala na kita dugay rin dito sa may Narab Avenue. Diri sa may barangay Villamonte, Makaluluoy. Magdugay do may problema. Gali sa pamansaro ng aksyon man. Ining ginbuno, blabo, kapila man nagrigil kastiguhon. Dra, galing kiti. Kung nagatrabaho sa, nagadulo-dispatcher sa, hindi na ito may baluan. Kung pinakamotibo, wala kong ginbuno ni sa gamit sa ice pick. Ay, di... Ang mga subong ginapaligdan sa atong nakapulisan kayang suspetsado, top-top sa karon wala madakpan sang mga kapulisan aksyon Marlon. Anyways, libot-libot kami isang patrol diri sa surad sang Bacolod, nakalabot kami dira sa kilid sang provincial capital Lagun. May ara na aksyon kaya nga do untouchable blaw. Oy. Eh di bala ang curfew sa Bacolod, dito do 12 midnight, 11 something sinadra. Pero ang mga gabarigya sa NGC, sa likod ng NGC, ginapanaway na yung action Malcon magdamo-damo tao mo. Diri kilid yung Capitol Laguna, sa may provincial capital, may gabarigya, di ba mga food stall? Ano na yung ginapang asawa, yung ginapatandog? Ya, ano ba ito ginagaan sa oportunidad, siguro nga makapalubaligya. Kumaya man na kay ti, kunda, okay, kamalukadaan damo, na mga trabaho, call center. Di ba na sa kilid sa Lagun, may dako na call center company, na tidra na iba na kapamulya, wala pang idlabot, kidaan sa tubang dito sa tubad ng bangko, balalong lakson man ng area, dra. Kaya na pag sa call center man, kaya may ka online teaching man, dra. Tidamo, bisan gabi, nagtatrabaho, diba kami mga balaklan sila, no? Kita na mo, dito mo damo na, dito raya na din sila, ya? So may bangga, dito masulod sa NDI, na ara, dito subong, may ara, tuktoksyon mga ang bantog, dito subong kag nga bantog, ano ni, pares, no? Beef pares, kamate kalakson ma, Kamate, oo. sabaw, Oo, nga may ara sang no na Pare? ano ganin naman kasudlan. na, Hmm. nga do may sabaw, tapos palitan sang kanon, May ara na sang ginatawag nga daw bulaklak. na, amo na sa, Man, ba? do kita beef pares, may sabaw, may meat nga may sabaw ko na body organ sang isa kasapat, and then may pares sa kanon nga may garlic, garlic rice. Amo na sa mundo, amo nang ginapatok, sumong kami nakitaan, kami ito paglabay naman sa mga gabi, may mga gaba, makalto mga pares, di ba mga pagkaon, mayuman kay ti katahom, no, sang mga baligya, dira. May kabaligya ka rin na sali, pero mayo, dalakson, nakawali sa kapang sagbot. Ang nasagbot, wala galapta. Doon mahimo, siguro nila, kislo magaling, kina sigurado nila anay, nga matinluan nila ang lugar. Anyway, gina-check mo na from time to time, sang police station number 2, nila sa Salvacion, dira, kung ano ang sitwasyon, bilang agod lang di maginutok, aksyon ma, kay ti, ara nagadaan, within the vicinity, isang sunod sang Bacolod, zo sa tupad din sang provincial capital Laguna. Kaya, ginpasigaan ng NGC, ibang area, aksyon ma, nagasunod-sunod na naman, subong agad nangin feature na to na sa may barangay Panukoy Bla, ang tangob niya na to, sa may barangay hall, Why pa? uway pa, Oo. ano plano nga, Wyged? Basi karon bala maglabay ko aw. Natawag tayo kay ti, usually, ang barangay Panukoy, sa kilid ni isang fire station, nagbutang na to sila, no? Mabisay na muna yung lugagmay naman sa may puro taon, kilunan taon lang ang nagalabay. Mayroon na, ti Tanay Tubang barangay ho sa Tangob, ni Ara managuro, kido pilang kartuig na nagkaligad, kido ni Ara na day. Lang taon ta, no? Sa mga masunod ni Nadlaw. Pero sa Panukoy, ni Ara na, may parol, may Christmas tree, may mga parol, like line na color, may bilin, no? Ang nativity scene, bla, may bilin to, nakita na to, naka-display na. Pero kasi duta lang nila kabutang tanan, dito ang disenyo, lagi pang takot sa mga puno sang kahoy para mabanting ang mga Christmas lights. Kagulalabot, sinapati ang view of protection substation sang barangay Panukoy, gimutahan nila sa mga disenyo, kag mga kolorinot, sa mga Christmas lights, no? Ang ila mismo nga
building o kung opisina dira sa Bureau of Protection sa station sa barangay Panokoy. Maayo kay ti damor to nakabisita, damo gagapulo pamangkot kung sino dito nagakinadto kag kundi mismong exact nga lugar. Para sa matag permati nato, naras tupad na sa Bureau of Protection sa barangay Panokoy, naras sige mong butang ipasigar Manila, wala na guro formal bilang pagbukas kon lights on sa mga aktibidad kay pagpadulong ato sa mga gabi nakaplasta nga daan dito mga matahom nga mga disenyo aksyon Marlon. Damo palikid may mga areas suwong nga matamat na nga nagabukas sa ilang mga Christmas village. Kabalokson mabinta manikong damo Christmas village bala. Kay para hindi magutok ang Stonehill di Blau sa may Christmas village ni Mr. Jerisi, ang perting tao, kisabla, kung nagabantay, ang social distancing, hindi mo ginamaligarya nga, huwag ginagasunod mong, nakati ko full picture ng ibang daan, kakso, gina nila face mask. Kaya di, ang balila na why man may face mask, hindi makita yung mga matahong nga barang isip, samtang nagpa-picture ka. Lang, hindi masudlan lang, baba mo ko sobrang mga barang isip. Pero dapat hindi kailangan magano, kaya isundo yun dapat yung health protocol. O ibig siguro, may strictly monitor, may group man, pero ano man ang pwede sa isang gwardyado naman, unless otherwise sila mismo i-impose sila strictly. Kaya wala kakulbaan, action man, basi bilang magdamo naman bilang magamit sa mo silang sitwasyon dira. Kaya itudlo nga mo na mangin na mahimo alinan sa super spreader event. Damo na nga daan, Oktubre, super spreader ko itong registration ng COMELEC. Basi bilang mo naman sunod lang pang raso na Manila kung nga nagdamo ang kaso sa COVID-19, may na sumungkat yung nagkaturo-tawhay, o po rin ng area, no? May mga ginapagkatuan bilang kalabanan, sa nato ng mga kakson, ng mga nagalagaw, mga Christmas village, diri sa sunod sa makulod, dapat na pabantayan. Kaya pabilin din ang maayong sitwasyon, mga kakson. Ilawin na niyo health protocol na ini, ang mga dapat rin matuman sa kalabanan, agad nga marikawan, ang mga regasyon, kagakusasyon sa ulihin. Libot kami, labot na kami sa area sa Nokoy. Nagkapabarangay man silingan na kami. Bayang gabi na Police Captain Elmer Buniria, ang station commander sa backup 7. Nagka-standby na kami doon kahina. Binalibot kayo, bumalik kami sa may NTC. Sa mga gabi, nakalabay ba kami? Damo na mo manigyapon ng tao nagalagaw. Kaya tinabuksan na daraan. Kaya gabi ito ang ila dalang mga Christmas design. Ang pasada Kabacolod City Government Center. And may mga ano gali o ang bitaw siguro bla mga traffic lights. Damo malfunction na naman. Ito nang tabot sa mga traffic light ni sa may sunod sa Bacolod, medyo na dapat may tinaroon gina nila. Bitaw doon sa area sang Burgos, Gatuslao, ang traffic lights. O gina, white chance. Sadio, gaginaman gumon diri ang mga salakyan kung mag-peak hours. Wala pa na masyado, di traffic enforcer, ginabutang niya. Kasi nga Burgos, Gatuslao, hindi mo paktanay, may mga chances yung nadaan nga perting traffic dira. May mo na daguro, butangan, kaya ko damo man traffic enforcer, kung doon ako naguro dira nga na part-finisher para sa traffic lights. Basta siguro nila na pwede na nagaan igtalupangod, no? Sa area sang Burgos, Gatuslao. Kaya doon magina kayo ang dalan. So doon ang reason, nga dapat ng traffic lights, no? Doon man iban na mga disturbances. So siguro dapat yung function gini ang traffic lights dira. Kung wala gid man pubutangan na traffic enforcer para hindi bla sinumbali yung mga salakyan, hindi mo intindihan kung kaisa ang lahi sa dagat iba sa mga action man magtugat sa mga aksidente sa dalanon. Isa pa ring area sa backup 6 ba o trauma na da ang ilang traffic lights man kisa patay siga man. Kung di mo pakta nila na mo pinada mayor na dalanon nga ginagyan sa mga lagko ng salakyan, mga bus, mga double tire, mga privado ang salakyan, di ba sa inyo jeepney, kaluson, dahil sila kalusot action march. So dapat siguro sa iba na itong mga ka-action, mas maayo kung mabutangan doon nila sang nagabantay action march para hindi magtugas ang perting traffic sa mo nga lugar, no? Mga ka-action for naming panahon, wala gito na pagulang, kinakita na mo may gapulo pang hilat dito south portion guro sang Negros o Bacolod. Pero sa mga gabi ba, o ang panahon, do bugnaw sa Lacson Ma, nami gito na sa Guasing mo balay, ang doble nami pag inisitani kung ano ba, panawag na gani, kung mabulbog daw ang panahon, tapos may mga bituon, pwede ka kapunin na sa Guasing imo puruyan, ay katahom kag sana kang bulan, kasi ito, do'y bulan now, 30, lay, ano na boss, no? Happy December na sa ito mga ka-action boss. Today is the last day of the month of November. Ay, pwerte.
Tapos ano na? December na. Pila na lang kaurasa? 1 hour and a half. December na Action Mar. No? Congratulations sa tanan nga nakatapak sa bulan sa December. No? Congratulations sa may palabuton. Si Papang Nixon tao may palabuton. Action Mar so far, no? Manang pinaka-uling nga sitwasyon sa palibot sa sulat ng Bacolod sa mong gabi mga Action Bante. Karoon dito pali, sining nagluntad nga paggapang buno diri sa area sa Nara Avenue, Barangay Villamonte, sulat sa Bacolod, mga Action. Rekta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, nga nagasiling sa tuturan niya mga Action sa dito magyabahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Alas 10:28 sa Action Radio Philippines Standard Time. Thank you so much sa report ni Action John Diaz sa Patrol. With Action na Nixon na Tahom. Ato sa ringan news center nagabantay man sa balita national Action ang Defensor. Dira sa kay kumparita Manny Moveres nagasigabong kunong Action Night Patrol daw sa teritoryo ni Parita Manny Moveres. Kamusta na, no? Sa tropa ta? No, tropa. Sige, alas 10:28 sa Action Radio Philippines Standard Time. Standby ha sa ato sa nga pagpanabalik. Sunod-sunod na mga balita gikan sa ato sa mga Action Unit reporters. Pagkatapos ginamang sa ni. This portion is brought to you. Okay, sa ato sa ring Kinaktalista pagmonitor ni Manuel Jan Ong Grand Kapal. Boda-boda mo sa mga ginpadala ni Manuel Jan Ong Grand Kapal. Thank you gina. Si Jana Mirel Topas, ginatamyaw ko lang si Kagawad Juanito Topas, kag Maria Fe Topas ang barangay Libakaw, Himabaylan City, nga gapaurok-urok pamati sa inyo sa nga programa, mapaadlaw man akong gabi. Okay, salamat gid. Fernandez L. Eric, may gabi man si Mosre, Christine Menyas Villalobos, Jocelyn Song Comedia, good eve, Action Marloth, salamat gid. Roby de la Luna, Leong Tamyaw sang bata ko nga si Bonbon, happy birthday, subong adlaw, happy birthday Bonbon. Halin kay Mama ya Ruby kag Lovic di la Luna sa barangay 30. Thank you. Di Dane Jonah, barato lang na sa dollar, 22K dollar ang 1 million. Bag lang na sa asawa ni Pacquiao. Gani? Oo. Oo, sa bag lang na ni Governor Chinky Pacquiao. Milail Oligo, watching. Okay. Dennis Nuestro, approve. Thank you. Salamat gid. Inatamyaw ni Milail, Vanessa Star Mayo, Chinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Monteza. Salamat gid. Okay. Si Vida Abaw, good eve, Action Mar, monitor lang ko diya. Thank you, Vida. Vida or Vida? Vida Abaw. Thank you. Salamat gid. Hel Javier, good evening, Action Marlon. Salamat gid. Okay. Si Burley Ann Wallace. Salamat, Bernie Ann Wallace. Star Mayo, Hambalya, good morning, Action Marlon. Kindly greet to my sister, Mrs. Alvarez of Barangay Tangob, and have a great day. Thanks, God bless, always keep safe from Minnesota, USA. Thank you, Star Mayo. Martin Aliling, good evening. Salamat. Si Hil Javier, Action Marlon, Yog Kotamyaw. Kay Tatay Adolf, kag Nanay Milagros. Dara sa Camili, Barangay Cubay, La Carlota. Salamat. God bless. From Port Sala, Oman. Si Deblaza, kaporok-orok man ko. Si Raciel Gomez, arana. Hello. Thank you. Si Aquarius Enero 30, mayong gabi, Action Marlon, watching live ari sa Hong Kong. Okay, salamat Aquarius Enero 30. Thank you. Alas 10:32, Iban balikan tayo Dugaya.
yan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Samsan anong ang kaintangan Responsable na pagbalita Kagaling na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Iti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalat na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na Alas 10:48 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time sa nangabahin na hibalon tanan Itali sang report ni aksyon na Nelson Pateño gikan sa Northern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dara sa Maya First District sang Negros Occidental, nano mga balita na aksyon Nelson mayong gabi sa report please Kevin. Yes, mayong gabi aksyon Marlon sa aton sininga mga kaaksyon mayong gabi man tis kita aksyon Marlon magadto sa pila sa aton sininga mga natipon nga mga impormasyon diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental, particularmente diri sa may First District. Kaina sa paglibot-libot naton mga alas 6 kaina aksyon Marlon nangin masadya liwat ang Center Mall diri sa may siyudad sang San Carlos matapos nga nagasugod ang pandemic aksyon na Marlon. Liwat naman nga nabuhi ang pila ka mga espiritu sa aton sininga mga football players ang ila sininga balik liwat hampang sa tatlo tanan ka mga lugar dira sa may Center Mall kay kabalo ka aksyon Marlon ining Center Mall na palibutan ini siya sang football field. Kag ining football field apat ni kabilog ang pwede diri ka makahampang dungan nga team so medyo malapad-lapad kag kaina nagbalik masigla no. Balik kasadyahan ang Center Mall kag pila ka mga kauturan naton nagwa ang ila sini nga mga salakyan kag mga lamisa kag mga tent nagatipon liwat dira sa among nga lugar matapos nga na of course karon nga adlaw holiday kag kahapon payday ti medyo nakagulo ginawa nga aton sini nga mga kauturan diri sa may San Carlos City. Ban gani nga mga banwa ang Calatrava kag Tubuso nagadayon pa didto sa may siyudad sang San Carlos para sa paglagaw-lagaw. Bukas naman ang People's Park sa San Carlos pero kinanlan mo nga magapakita sang imo sining vaccination card antes ka makasulod sa parke kay gina-require na kay na dito sa may merkado pag lagaw naton iban nga mga kauturan naton nagabagulbol. Meaning lang hindi mo ma-spelling ang itsura kay hindi na makasulod sa may merkado tungod sa implementasyon nga kung wala ka vaccine card di ka nakasulod. Kag ang pila ka mga private establishment diri sa may siyudad sa San Carlos ginistrikto naman kay na may isa diri kadako nga establishmento diri sa may San Carlos naghambal nga ti ang pila sa ila sining empleyado nagresign tungod nga wala sila sang ipakita kag hindi sila magpaidalom sa vaccination program sang gobyerno ti ang ilan na lang nga rason magresign na lang sila. So sugo December 1 sa diri sa siyudad sa San Carlos ang stricto na gid nga ipatuman ang no vaccination card, no entry sa pila ka mga private and public establishment. Of course, sa January, mga empleyado diri sa siyudad sa San Carlos di naman ka-duty kung wala sila sang vaccination card except kung magpakita sila sang RT-PCR test kada sulod nila sa ila sining trabaho aksyon na Marlon. Now, diri sa Banwa sang Calatrava actually, kaina ikaduhang adlaw sang vaccination rollout diri sa may Banwa sang Calatrava. Kahapon ang Banwa sa Calatrava nakakuha sang 1,865 ka mga ginabakunahan no. Kag karon nga adlaw naglabot sa 2017 ang ila sini nga nalabot nga ginabakunahan sa tatlo ka mga venue ang hospital diri ang Calatrava Municipal Hospital kag ang Calatrava 1 Central School kag ang evacuation center.
So kaina natigayon naton nga ma-interview si Dr. Mark Alan Risaga, ang Calatrava Rural Health Doctors diri sa Banwa sang Calatrava. At the same time, siya man ang in charge sang vaccination program sang Ari ang iya sini nga pahayag. Ang response ng people sa vaccination, so nag-increase gid ang rate sa vaccine compared sa regular days na lang, and nag-participate gid ang aton nga mga barangay kay nagdulong gid sila sa ilang mga vaccinista sa aton site. So ma-meet na tong target na tong karon nga daw sa imong pag-assess. For this day, however, sadly hindi gid siguro ma-target, ma-meet ang target. Siguro mga 1/3 sa atong target. Okay. Sige daw. Message mo sa aton nga mga listener? Sa tanan nga pamati, gina-encourage ang tanan niyo magpabakuna sa aton nga National Vaccination Day, may ara pa tomorrow, tapos sa sunod pang adlaw, kag after sinab, sige-sige lang siya para aton pag-vaccine. So mo to aksyon na Marlon ang kabahin ni nga pahayag ni Dr. Mark Alan Risaga, ang amon sinidiri nga rural health doktor, kag suno pa saya ti pagkatapos ang 3D vaccination rollout nga sang nasyonal, ti magapadayon sila kadto sa mga nagkalain-lain nga mga barangay para ipatigayon naman ang pagpabakuna sa wala yan nakakadto sa 3 ka adlaw diri sa 3 ka venue nga gina-designate para sila nga makapabakuna. Aksyon Marlon. So muna nga pila ka mga latest nga madulong naton karon nga gabi para sa Action Night Patrol. Kaaksyon no Nelson Pateño, mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa balita, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat Aksyon Anderson, las 10:54. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawan tayo sige na ang detalisang report. Ni Aksyon Roger Gottlieb sa sanigid ng mga tirion. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger sa report ngayong gabi, please kabin. Yes, Aksyon Marlon, sa atol sila mga kaaksyon, medyo madulot na buhay, pero panahin lang Aksyon Marlon ang vaccination sa ikaduangan tao kag way naton kuagid ang data, pero kay na sa obserbasyon nato sa pilaman ka mga barangay sa pag-monitor para yun sige po ang pagdagsaman sa mga tao sa din ang syudad sa Cadiz. Aksyon Marlon ang ikaduwa sa unang adlaw sa mga balwa kag syudad sa bilog na probinsya sang Negros Occidental na nagapangaduwa sa syudad sa Bago nga sa diin amo ang may pinakadamo nga nabakunahan sa sining 3 kadlaw nga COVID vaccination o national vaccination drive sa aton sila nga pungsod. Sa pila lamang ka mga balita sa Marlon ni may kagtanan sa natabo nga sunog kag kare gina imbestigahan pa sa kapulisan gagagatlan ka man ang suspisado matapos kisunog ang isa ka motorsiklo na tabo sa may syudad ng Escalante kagahon sang Lunes. Ang report nga tabo ini sa may Purok Yelo Habitat Home sa Barangay Unob-Unob syudad ng Escalante sa dinang single motorcycle ni Gary Gali Romero, 44 anyos, gina na asawa kag residente sang Sitio Cagay 1 sa Barangay Langob syudad ng Escalante ginsunog sang isa kilala kay Cyril Visitasyon Tagulabong, 48 anyos, sige na soltero, kag residente niya sa Purok Sunshine sa Barangay Balikawas, Syudad ng Escalante. Sa investigasyon sa mga katapos sa kapulisan, mga alas 3 na pasado takbet ng kagahon sang nagresponde dito ang katapos ang kapulisan Syudad ng Escalante. Nibaluan niya ang nasunog gali isa ini ka single nga o isa ini ka motorsiklo na saring ginapanagyan sang sining biktima, ang complainant mismo. So, padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung nanugid bala ang madalom ng motibo kung saan nga ginsunog pagkatapos sinasir Marlon ginbayaan man sang suspisadong nagpalagyo sa wala may baluan na direksyon. Kapag nga mga balita, diri sa may norte naman sa probinsya sang Negros Occidental. Sa atong mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, lambuton ka sa amon pagbalita ng serbisyo.
Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gultimin Report sa Bacolod Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Team Reports! Alas 10:57 Aksyon Radio Philippine Standard Time pagasugpuran sa ngayon sa nga report naman ni Aksyon na Arlo Ticar. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon na Arlo sa details ang report please kabin. Aksyon Marlon, ang batch 2000 sang EB o sang Victorias Elementary School subong nga hapon nag-imbitar sa inyo siningalagad Aksyon Mar agod nga saksi o saksihan ang ila sining patigayonon nga feeding program sa mga pumuloyo sang Hacienda Lorita Barangay 13 o Barangay 13 siyudad sang Victorias Aksyon Mar. Ang nasambit nga feeding program Aksyon Mar sang batch 2000 ang gintambungan ini sang mga kabataan nga kapin 80 ka mga individual kag subong man ini ginatambungan sang mga ginikanan sa nasambit nga mga kabataan pagkatapos nga ini sila aging serbihan sang pagkaon. Ang batch 2000 sang Victorias Elementary School Aksyon Mar ang nagpanghatag man sa mga food packs, bugas, chinilas, vitamins kag mga balde sang tubig nga lunsay gid mapuslan sa mga pumuloyo sa nasambit nga lugar kag hindi lamang ina Aksyon Mar ang mga kabataan ang ila sininga hatagan sang focus kundi lakip na nga ila man ginatagaan sang atensyon nga buligan amo ang mga out of school youth kag ang mga senior citizen. Dako gid ang kalipay sa mga pumuliyo sang ila sining nga nabaton samtang ang kahiwatan nga ini ang ginapasilitar ni Anay o ni Vice Mayor Jerry Hoover nga Anay Chairman sang City Nutrition Council sa siyudad sang Victorias. Sa pihak nga bahin Aksyon Mar bilang follow-up report ini ginrelease na suno sa report katon nga nabaton sang IBI Magalona Pilipinas National Police sa gikan sa custodial facility ang duha ka mga persona nga nadakpan sadto nga naaktuhan gid ini nga nagabayular sang Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling kag kun sa diin ini sila nadakpan nga nagahiwat gid sang tungits. Ang ining nagkaladakpan nga sa matandaan amo sang Dairique Sampior kag Mario Ramos nga lunsay pumuloyo sang Barangay 2 Banwa sang IBI Magalona ang sa karon ginrelease na sang mga kapulisan pagkatapos sang 18-hour nga reglementary period kag pagbayad nila sini sang penalty. Report nga gikan sa Banwa o siyudad sang Victorias, Aksyon Arlo Ticar reporting mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Team Reports! Kailangan ka naman ang ato siring patrol sa oras nga impunto alas 11. Abay pa nga mangin matawhay lang ang kapugusan sa nga surat sa Bacolod. Samtang nagadalom ang kagabihon. Isa ka oras na lang, Disyembre na. Itali sa report sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon John, sa balik ng report please kami. Isa ka dispatch sa Aksyon Mar ang ginbuno sining nga gabi diri sa area sang Nara Avenue, Barangay Villamonte sa Ladsang Bacolod. Ini nga pirason kag ang dispatcher ang ginkilala kay Marcelo Bisanyes alias Pulong, legal ang edad kag residente mismo sang o kontemporaryo nga nagatinere sa mo mismo nga lugar sa area sa Barangay Villamonte. So di kay nasa gwardiya nga masami ka upod sining ni Bisanyes kung magtulog siya sa sidewalk na mismo sa lugar nga si Angelino Melissa, 33 anyos, ita mo siyang security guard Aksyon Marshal Building nga kay nakita na lamang niya ining si Bisanyes kay nagpadulong sa likod sang building kag nagpanago sa pader Aksyon Mar. Gilayon nga nakita niya nga nagsunod ang isa ka lalaki minor de edad nga nagpadulong sa likod sang pader apang pila ka minutos gilayon nga nagdalagan pagwa. Ang pinamang ka mga minutos na nakaligad, liwat ini nagbalik o galing kami upod na Aksyon Mar nga duha ka mga persona. Digto kag paglakat na sang tatlo sinidiri ka mga minor de edad nagsunod ining si Bisanyes kaya nakita na lamang ni Melissa nga may pilas na ini sa iya nga kilid Aksyon Mar. Abi niya o naging kastigo lang kay nagkiang pa ining si Pulong o galing nakita niya nga may nagadugo diri sa iya ato nga bahin sang iya nga kilid. Sunod rin kay Melissa kagabiging kastigo manining si Pulong dira mismo sa ilang lugar kag do pila na ni kabesos nga ginatripan sila sa
residente man ginakastigo amo rason kung nga nagasada sa ilo inisang iya nga ginahigdaan. Opo siya. Ang kulong. Ang kulong, dalagilan na ako. Nga na ako, sa kulong. Pagkapalo, madali sa nagsalakan? Pagkakuan ko, so tiway nang itong mga tambay, nagpuli naman ito, balik bigay nang kita ko ng pod. Primero siya ng disa mo. Oo. Pagbalik mo yung pod na. Sino ang nagbuno? Butong siya gito ng buno. May kita ko. Sino nga pagkabot rin namin ako, di yan ay una ang ginbuno to. Nagdiri siya na nago. Oo, nago. Isa lang isa. Oo. Nakabalik to sa wala ka? Why na? Tapos sige katuan ang disa? Katuan disa, tapos nagbuhat siya ng kataway mo paglakat niya. Atong lagi ko na yung kastigo lang. Action malabatian ang security guard dito sa lugar nga ito na interview sinigidamang nga gabi. Report gikan sa patrol ang tagilot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasiring sa tutaran nga mga kaaksyon sa rin nga bahin sa Pinas. Labuton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol Field Reports. Okay, las 11:03 na aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagi sa nga bahano na aksyon at patrol, magatakop naman temporaryo, magabalik ini boss. Abo masigyapon nga time 9:30 until 11 p.m. Ato nga mga aksyon unit reporters sa News Center Action and Defensor, patrol naton aksyon Jan Diaz, aksyon Nixon Tahom. Mga aksyon unit reporters naton outside Bacolod. Aksyon Nelson Patenio, aksyon Roger Goteb, aksyon Arlo Tikar. Ako naman, aksyon Marlon Hedovaya. Diyan ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,